kalain-lain nga programa para sa edukasyon kag mga kabataan dala sang Ayala sa syudad sang Iloilo. Napulo ka mga Youth Development and Leadership Organization ang ginkilala sa 11 nga Ayala Leadcom sa syudad sang Iloilo. Tagsa ka grupo ang nakabaton sang laptop kag wifi package, lakip ang 20,000 pesos nga cash incentive para sa proyekto nga ila napili. Suno kay Mayor Jerry Treñas, importante ang ini nga mga programa bangod diri ginahanas ang mga pamatanon para mangin maayo nga lider sa ulihi. We must invest in our children because they are the future. And that is why you see I have been very active even in the school board. I chair all school board meetings. I make sure all projects of the school board are implemented right away. Doble ang pagpaninguha ni Mayor Jerry Treñas para suportahan ang mga programa sa edukasyon pinaagi sa local school board. Gani, dako man ang iya pagpasalamat sa Ayala Foundation, kaupod ang Mitsubishi bangod sa mga education development and leadership programs. Your partnership is proof of your trust in our vision and our commitment in making a positive difference in the lives of our citizens. It is my hope that with our collaboration, we will be able to drive positive change and have a great impact in our community. Magluwas sa Ayala Leadcom, nag-turnover man ang Ayala Foundation sa mga learning materials para sa mga daycare centers sang syudad. Ginpangunahan sang CSWDO kaupod ang mga daycare students ang pagbaton sa mga libre nga mahimo magamit sa sulod sa mga hulot klasihan. Sa katapusan, nagpirma sang manifesto ang lokal nga panguluhan kaupod ang Ayala Foundation para ipakita ang kooperasyon sa pagtibong sa mga programa para sa edukasyon kaangay sang Centex Early Childhood Care and Development, Leadcom kag ECCD. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol.